Iglesia ni Kristo isa ka Kristiyano nga reliyon para sa tanan nga tawo. Anuman ang lahi, nasyonalidad, kahintangan sang kabuhi kag sosyedad o kon sang level sang ineskwelahan. Ang panguna nga tinutuyo sang iglesia amo ang magbulig kag tuytuyan ang mga tawo sa nagakadapat nga pagsimba kag pag-alagad sa Ginoong Dios. Sa mga pagsimba sang iglesia nga inyo tambungan, tanan nga mabatian ninyo nga mga pagpanudlo sang mga ministro nakabase tanan sa Biblia. Bugos nga pagtinguha nga igaalagad sang iglesia ni Kristo ang pagpalapnag sang matuod nga pagtuo halin sa Pilipinas. Nakaabot na ang pagpangwali sing anong kakontinente sang kalibutan kag sa pagsaulog sang Iglesia ni Kristo sa 109 katuig nga anibersaryo sini. Naglapnag na sa 160 na ka mga pungsod kag teritoryo sa bugos nga kalibutan. Subong, may ara na sang naitukod nga sobra sa 8,000 nga mga kongregasyon o kunduog sang mga pagsimba kag nangin katapo na ang 150 nga mga nasyonalidad. Bangod sa madasig nga pagdamo sang mga miyembro sini, kada tuig nagapatindog ang iglesia sang ginatos nga mga balay simbahan, isa ka buluhaton nga nagahalad sang kahimayaan sa Ginoong Dios. Sa pagpanguna sang manugdumala pang kabug-usan sang Iglesia ni Kristo, ang utod Eduardo V. Manalo, ginatuman sang mga katapo sang Iglesia ang sugo sang Dios nga buligan ang mga nagakinahanglan. Naglunsar ang Iglesia ni Kristo sa mga livelihood programs sa nagakalain-lain nga bahin sang kalibutan. Libo-libo na ang nahatagan sang palangabuyan sa mga garment factories. May ara man sang mga eco-farming projects ang Iglesia. Sa pagpadayon sang mga housing projects sini, libo-libo nga mga pamilya ang nahatagan sang libre nga puloy-an. Nagapatindog man ang iglesia sang mga buildings para sa mga dalagko nga mga aktibidad kag para sa 11 sang iglesia. Ang pinakadako sini, amo ang Philippine Arena nga may 55,000 seating capacity nga ginahiwatan sang mga dalagko nga events sa Pilipinas. Kaupod sa mga ginahiwat ng mga aktibidad diri, amo ang Evangelical Missions. Kagbilang resulta sang ginpasanyog na pagpalapnag sang pagtuo sa bugos nga kalibutan, padayon ang madasig na pagdamo sang mga miyembro sini. Kada simana, libo-libo ang mga nagasulod kag nagabaton sang bautismo sa Iglesia ni Kristo. Sa bulig kag kaluoy sang Dios kag sa pag-agubay sa gibutang niya nga managdumala pang kabug-usan sang Iglesia ni Kristo, ang utod Eduardo V. Manalo, padayon nga makit-an ang parada sang mga kadalag. Sa Ginoong Dios, ang tanan nga kahimayaan. Kamusta na kamo mga biyanamon kag mga kauturan? Kabay pa nga yara kamo sa maayo nga kahimtangan. Salamat gid sa inyo pagpamati kag kabay pa nga makabulig ang aton himuod nga pagtuon subong sa ikaangkon sag matuod nga pagtuo. Welcome sa programa nga ini Reconnect an Evangelical Mission sa pulong nga Hiligaynon. Pagatun-an naton subong mga biyan ang nahanungod sa matuod nga iglesia nga gintukod sang aton Ginoong Hesukristo. Importante nga makilalaan naton kun ano gid bala ang matuod nga relihiyon. Labi na gid subo nga madamo sang mga relihiyon nga nagtuhaw nga nagapakilala nga sila kuno amo ag matuod nga iglesia.
suno sa isa ka website, theregister.com, may aras ang 4,300 nga mga relihiyon sa bugos nga kalibutan. Kag suno sa World Christian Encyclopedia, may aras ang 45,000 nga mga denominasyon nga nagapakilala nga Katoliko, kag mga Protestante, kag matalupang danman naton nga may nanarisari nga mga ngalan ang ilang mga denominasyon. May mga nagapatawag sa ilang relihiyon nga Roman Catholic Apostolic Church, mga Pentecostal Churches, kaangay sang mga nagapatawag nga Assemblies of God, kag Four Square Church, amuman may mga ginatawag nga Baptist, Lutheran, United Methodist Church, Presbyterian Church, Jehovah's Witnesses, Mormons, kag madamo pa sang iban. Gani, hindi malikawan nga nagalibog ang ulo sang madamo. Ano gid bala ang ngalan sang matuod nga iglesia nga gintukod ni Kristo? Ginapamangkot pa sang iban, may ara gid man bala matuod nga relihiyon? May iba naman nga nagapaminsar nga hindi no kuno importante nga may ginapasakupan nga relihiyon. Basta nagahimo lang sang pag-alagad nga ginapatuhoy sa Dios. Gani, mga abyan, ina ang aton nga pagatunan. Hindi opinyon ang aton pagabasehan, kundi ang Biblia ang aton pamangkuton. May aragid man bala iglesia o kun relihiyon nga gintukod sang aton Ginoong Heso Kristo? Ang aton Ginoong Heso Kristo mismo ang aton nga pasabton. Basahon ko sa inyo ang nakasulat diri sa Mateo 16 sa 18. Kag ako man nagasiling sa imo, ikaw si Pedro. Kag sa ibabaw sining igang, tukuron ko ang akon iglesia. May ara gid man bala iglesia o kun relihiyon nga gintukod sang aton Ginoong Heso Kristo? Ang sabat, may ara. Ang Ginoong Heso Kristo mismo ang nagdeklara. Ang siling niya, tukuron ko ang akon iglesia. Pila kabilog nga iglesia ang gintukod sang aton Ginoong Heso Kristo? Isa lang gid. Gani ang siling niya, kung natalupang dan ninyo, tukuron ko ang akon iglesia. Kag hindi niya ginsiling, akon mga iglesia. Kung amo, nagdamo man ang relihiyon nga ginapasakupan ang mga tawo, apag may ara lang sag nagaisahanon nga matuod nga iglesia. Si Kristo ang nagtukod sa matuod nga iglesia. Gani, ano bala ang ngalan sining iglesia nga gintukod niya? Yari ang sabat, diri sa Roma, sa 16:16. Mag-abi-abihay kamo nga may balaad nga halok. Nag-aabi-abi sa inyo ang tanan nga iglesia ni Kristo. Mga abiyan, hindi mabudlay intindihon. Ang ngalan sa matuod nga iglesia nga gintukod ni Kristo, letra por letra nakasulat sa sitas, iglesia ni Kristo. Masanag kun amo nga ang matuod nga relihiyon, amo ang iglesia ni Kristo. Ang isa sa paagi para makilala ang ngalan sini, iglesia ni Kristo. Ini ang nagtulod sa madamo sa amon nga sadto anay katapo man sa nagakalain-lain nga mga relihiyon. Nagsulod kami sa iglesia ni Kristo. Sa kamatuoran nga ini, ginapamangkot sang iban. Iglesia ni Kristo gali ang nakasulat sa Biblia nga ngalan sag matuod nga relihiyon. Wala bala mabasahan ina sag mga manugwali sang iban nga relihiyon. Ang sabat, nabasa kag nahibaluan man nila ina. Bilang pamatuod, basahon ko sa inyo ang deklarasyon sang otoridad sang simbahan nga Iglesia Katolika sa libro nga Fundamentals of Catholic Dogma nga ginsulat ni Dr. Ludwig Ott sa page 294. Amo sini ang aton nga mabasahan. In regard to Matthew 16:18, Saint Cyprian speaks of the building of the church by Christ and designates the church of Christ and the bride of Christ. Mga abiyan, natalupang danbala ninyo ang deklarasyon sang Iglesia Katolika nga siling nila nagtukod si Kristo sang iglesia kag ginpangalanan nga Iglesia
ni Kristo. Kun ato naman pamangkuton ang pamatuod sag mga otoridad protestante, anuman ay han ang ilag ginasiling na hanungod sa iglesia nga gintukod sang aton Ginoong Heso Kristo. Diri sa isa ka libro, Knowing the Doctrines of the Bible, nga ginsulat ni Meyer Perlman sa page 349, amo sini ang aton nga mabasahan. Christ predicted the founding of a new congregation or church, a divine institution that should continue His work on earth. Matthew 16:18, this is the Church of Christ. Kung natalupang da ninyo mga biyan, nahibaluan man sa mga otoridad protestante nga agmatuod nga iglesia nga gintukod ni Kristo, ang ngalan, amo ang iglesia ni Kristo. Klaruhon lang namon nga, ginbasa namon ang mga libro nga ginsulat sang iban nga mga relihiyon, indi bilang basihan sang amon pagtuo, kundi bilang pamatuod nga bisan sila, nahibaluan nila nga agmatuod nga iglesia nga gintukod ni Kristo, ang ngalan, Iglesia ni Kristo kag wala na sang iban pa. Gani, binagbinaga ninyo mga biyan. Isa lang ang iglesia nga gintukod ni Kristo. Ang ngalan, Iglesia ni Kristo. Gani kun ang ginapasakupan nga relihiyon sang sinuman, indi Iglesia ni Kristo ang ngalan, wala pa sila sa matuod nga iglesia. Kag indi bala nga ang nagakadapat lang nga himuon sang tawo, amo ang magsulod sa iglesia ni Kristo. Gani isa ini ka higayon nga ginahatag sang Dios para makilala naton ag matuod nga iglesia kag mangin katapo diri. May ara pa bala paathag ang Biblia kun nga a iglesia ni Kristo ang ngalan sag matuod nga iglesia. Pagabasahon naton ang sabat. Diri sa Colossas sa 1:18. Amo sini ang pathag ni Apostol Pablo. Siya ang ulo sang lawas nga amo ang iglesia. Suno sa pathag sang Biblia, ang iglesia amo ang lawas sang ulo nga amo si Kristo. Sa iban pa nga mga sitas, paano bala ginatawag ang iglesia bilang lawas kag ang ulo nga ina ang aton Ginoong Heso Kristo? Basahon natin diri sa 1 Corinto 12:27-12 sa Weymouth Translation, amo sini ang aton nga mabasahan. As for you are the body of Christ, and individually you are members of it. For just as the human body is one, and yet has many parts, and all its parts, many as they are, constitute but one body, so it is with the Church of Christ. Masa nagkaayo nga ang iglesia bilang lawas sang ulo nga si Kristo, ginatawag nga Church of Christ ukon iglesia ni Kristo. Kag ini ang amon nga ginapakilala sa inyo, bangod diri kinahanglan ginsang mga tawo nga maging katapo suno sa pamatuod sang Biblia. Base nga ginapaminsar sang iban nga bisan indi sila miyembro sang iglesia ni Kristo, pero nagakilala man kuno sila kag nagatahod sa Ginoong Dios. Pwede na kuno ina para sila maluwas. Ipamangkot naton sa Biblia. Pwede na bala nga ang tawo maluwas sa adlaw sang paghukom bisan wala siya sa matuod nga iglesia ni Kristo? Komo nagakilala kag nagatahod man siya sa aton nga Ginoong Dios? Basahon naton ang nasulat diri sa Binuhatan 2:47. Amo sini ang aton nga mabasahan. Nga nagadayaw sa Dios kag nagabaton sang pagbulig sa bugos nga banwa, kag ginadugang sang Ginoo sa iglesia adlaw-adlaw ang mga dapat maluwas. Mga abiyan, napaka-importante gid nga maging katapo sa iglesia ni Kristo. Hindi pwede nga hindi. Nga ahaw, kay siling sa sitas, ginadugang sang Ginoo sa iglesia adlaw-adlaw ang mga dapat maluwas. Gani, para ang tawo maluwas,
sa adlaw sang paghukom, kinahanglan gid niya nga iyara siya sa sulod sag matuod nga Iglesia ni Kristo. Ang kamatuoran nga ginadugang pasang Dios sa sulod sag matuod nga Iglesia ag mga maluwas, napaka-importante sang mangin katapo sa Iglesia ni Kristo. Apang ang masami naman nga mabatian natin sa iban nga kung ano kuno ang relihiyon nga ilagid matan, dira na lang kuno sila tubtob sa kamatayon, kaupod sa ilang mga himata. Ang luyag nila isiling nga, hindi sila magbalihin sang relihiyon o kung hindi sila magsulod sa Iglesia ni Kristo. Mga biyan, delikado ina nga pagpati. Nga ahaw, ano bala ang ginpatod sang Biblia nga matabo sa mga tawo? Nga yara sa sagwa sang Iglesia ni Kristo. Yari ang pathag sang Biblia sa isa ka online translation sang Biblia sa 1 Corinthians 5:12-13 Unlocked Dynamic Bible. For I have no obligation to judge those who are outside the Church of Christ. God is the one who will judge those who are outside the church. Masanag sa sitas nga ang mga yara sa sagwa sang Iglesia ni Kristo, ang Dios ang magahukom sa ila ukon magasilot sa ila. Nga ina matabo sa adlaw sang paghukom. Kun amo delikado, kun ang tawo wala sa sulod sang Iglesia ni Kristo, gani imbis nga patihan ang sala nga pagtuo nga ginasiling sang iban, nga kun ano nga reliyon kuno ang namat-an nila, dara na lang sila kaupod ang ilang mga himata, ang pinakamaayo nga patihan naton, amo ang ginasiling sang Biblia nga importansya sang pagsulod sa Iglesia ni Kristo. Kag kun tani, maging kasangkapan man kamo para maipahibalo sa mga himata kag mga abyan ninyo ang nahanungod sa pagsulod sa Iglesia ni Kristo. Ang tinutuyo sang programa nga ini sang Iglesia ni Kristo, amo ang dako nga pagpalangga sang Dios, nga ang tawo makaangkon sang kaluwasan sa silot sa adlaw sang paghukom. Gani, kung paano nga wala sang may gusto nga pagasilutan sang Dios sa lidaw nga kalayo, dapat gustuhon sang tawo ang pagsulod sa Iglesia ni Kristo. Sa pihak nga bahin, ang ginasiling naman sang iban nga kuno, ginaangkon lang sang Iglesia ni Kristo nga ang pagaluwason sang aton Ginoong Hesus, amo ang mga yara sa Iglesia ni Kristo. May mga pamatuod pa bala sa Biblia nga ang mga katapo sa Iglesia ni Kristo ang ginhatagan sang saad nga kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Basahon nato ng sabat. Dere sa Efeso 3:6 sa Last Days Bible, ini ang nakasulat, pamatiin ninyo. The truth now revealed is that the Gentiles can be fellow heirs of God with Israel. They are eligible to be united in the same body, Christ's church. They can all now receive all the blessings God promises in the great news about Christ. Suno kay Apostol Pablo, ang Iglesia ni Kristo ang nakabaton sang mga bugay nga ginsaad sang Dios. Ang bugay nagatumod hindi lang sa mga pagpakamaayo sa kabuhi ngayni, kundi labaw sa tanan amo ang kaluwasan. Ano ang pamatuod sa Biblia? Nga ang Iglesia ni Kristo ang patod nga magabaton sang saad nga kaluwasan. Basahon natin diri sa Hebreo 12:22-23 sa The Remedy New Testament. But you have come into reality of which the symbols only pointed to Mount Zion, the New Jerusalem, the heavenly city of the living God, and you are part of that city. You have come to join millions upon millions of angels rejoicing in God's presence into the heavenly sanctuaries, the true Church of Christ, whose identities are stored in heaven. You have come to God, the source and standard of righteousness for all people, to the archive individualities of righteous human beings, perfectly restored into Christ-likeness of character.
Masanag kaayo mga abiyan ang pamatuod sang Biblia nga ang Iglesia ni Kristo kag ag mga katapo sini amo ag makapanubli sang banwang balaan nga ginsaad sang aton Ginoong Dios. Mga abiyan, gusto sang Dios nga makaupod kamo sa tunay nga relihiyon para makaupod man sa pinakamaayo nga sari sang pagpangabuhi sa banwang balaan sa paagi nga makasulod kita tanan sa kaluwasan sa pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo. Gani ano ang gintudlo sang aton Ginoong Hesukristo nga dapat himuon sang tawo para makasigurado sang saad nga kaluwasan. Yari ang ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo diri sa Juan sa 10:9. Ako ang ganhaan, ang bisan sino nga magsulod sa panong pinaagi sa akon, maluwas siya. Sugo sang aton Ginoong Hesukristo nga ang mga tawo magsulod sa ginatumod nga panong para maangkon ang kaluwasan. Gani ang pamangkot mga abiyan, ano bala ang ngalan sang ginatumod nga panong nga dira dapat magsulod ang tawo agud makaangkon sang kaluwasan? Pamatiin ninyong sabat. Diri sa Binuhatan 20:28 amo sini ang aton nga mabasahan. Tatapan ninyo kun amo ang inyo kaugalingon kag ang bugoos nga panong nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap. Agud pa kanoon ang Iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Ang panungam ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo nga dapat sudlan sang tawo para maluwas amo ang Iglesia ni Kristo. Mga abiyan, ang ginpalayag namon sa inyo hindi naghalin sa amon kaugalingon nga opinyon, kundi ginbasa lang namon halin sa mga sita sang Biblia kun amo ini ang matuod nga pagtuo nga magadala sa aton sa saad nga kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Gani, mga biyanamon, kabay pa nga hindi natun pag-uyangan ang kahigayunan nga ginhatag sang Dios para mahimo ninyo ang pagsulod sa matuod nga Iglesia ni Kristo nga ini ang ginasugo sang aton Ginoo. Padayon kunta ni kamo sa pagpamati sa Iglesia ni Kristo, welcome na welcome gid kamo sa Iglesia ni Kristo. Ginagdaman namon kamo nga magtambong sa amon nga mga pagsimba sa pinakamalapit nga kapilya sang Iglesia ni Kristo sa inyong mga doong. Madamo gid nga salamat. Ini ang inyo kubos nga alagad, ang utod Joy Malte, nakabulig kunta ni ini sa inyo para makadangat kita sa nagakadapat nga pag-alagad sa aton nga Ginoong Dios.